Bombo Business News. Panawagan ni Watts ng Department of Trade and Industry o kung DTI sa mga consumer nga i-report gilayon ang mga retailer nga nagabaligya sang labaw pa sa suggested retail price sa kung SRP. Inibangod ginapatuman sa gihapon nining price freeze sa mga basic necessities kag prime commodities tubtob Mayo 10. Iningati kang kasunod sa direktiba sang presidente o kung direktiba sang presidente nga mapabili ng presyo kag maprotektahan ang mga consumer sa tunga sang padayon nga krisis. Suno kay Trade Secretary Maria Cristina A. Roque, covered sang price freeze ang mga produkto pareho sang canned sardines, processed milk, tinapay, amuman ang kape, locally manufactured nga instant noodles, kag iban pa nga mga nagapanguna nga kinahanglanon sa sulod sang balay. Ginsiling man sang tiglikom nga bastante ang supply kag wala dapat sang matabo nga panic buying. Sunod sa iya adlaw-adlaw ang monitoring sa mga merkado agud masiguro nga available ang ini nga mga produkto kag manubo ang presyo sini nga mga balaklon. Ginsiling sang ahensya nga naga-coordinate sila sa mga manufacturers kag retailers agud malikawan ang sobra-sobra nga pagginansya kag hindi otorisado nga pagpasaka sa presyo.